Ini ang Digicast Negros X. Ang top 10 nga mga balita sa Negros Island region ang amo ni kadulong sa inyo. Kagyari na aton nga mga top stories of the day. Today's February 7, 2025, Biyernes nga adlaw. Minor eruption na record sa kanlaon kahapon mahimo sundan sa minor kag major eruption. Grade 7 nga estudyante ginalagar nagpalupok sang pusil sa sulod sang eskwelahan. Business sector suportadong urban master plan para sa Bacolod. Maulanon nga panahon, posible magapadayon sa weekend. Kag sa good vibes, dahon sang pinya gikan sa Don Salvador Benedicto ginahimo nga bayo kag sapatos. Kag kilalahon ang 13 anyos nga football wonderboy sa bida sang liga. Initanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, bad news para sa mga nagaplanong maglagaw sa weekend kay man, magapadayon ang maulanon nga panahon tubtub sa weekend. Ang shear line o ang pagtabo sang mainit kag batugnaw nga hangin ang padayon nga nagaapekto sa southern Luzon kag bilog nga Visayas. May dala ini nga madamol nga panganod. Gani sa Negros, alos bilog nga adlaw na eksperyensyahan ang paglapta-lapta nga pag-ulan. Sa Buas, Sabado nga adlaw, mahimo sa gihapon nga mangin maulanon sa gihapon kag babuno kang ulan sa eastern portion sang Visayas. Sa Sunday naman, ginapaabot nga magahuyang ang hangin nga amihan. Amukon nga ginapaabot man nga mangin malaka-laka na lang ang pag-ulan. Sa number 9, Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital ang may bag-o nga medical chief para nga ginaduso ang dugang nga bed capacity para sa amo nga ospital. Kaina sang aga personal nga nagbisita si Dr. Joan Serrada, ang bag-o nga Medical Center Chief 2 sang CNMMRH para sa isa ka courtesy visit kay Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson. Sa ginupdan ni Department of Health Undersecretary Mary Ann Maestral. Si Serrada ang nagtalos kay Dr. Julius Drilon nga nagretiro sa Nobyembre 2024. Ginsiling ni Yusek Maestral nga may ginpatuman nga movement sa mga personnel sa ospital sang katapusan sang 2024 sa tuyo nga mas mapaayo pagit ang pagserbisyo. Isa sa mga target sa ospital nga madugangan ang bed capacity para mas madamo nga pasyente ang mabaton sini. Dapat ang ospital may kapasidad nga mabaton nga 800 ka mga pasyente. Sa karon, may 5 ka mga nagapadayon nga project sa ospital, rason man nga hindi makabaton sang dugang nga pasyente. Nakita ko na ang problem nga hindi kita kapasulod pasyente. Tuod wala gid man sila bakante because gindulungan ang mga projects. So wala rooms? Yes, wala space. Now ginamat-amat naton, may ginubra kami sa kada project, ginsunod naton ang what is legal and what should be done, and we will try to rectify so that ma-answer namon ang need sang more space para sa Negrense the soonest that we can. Sa number 8, makalokal nga opisyalis na Bacolod ug Negros Occidental nagsiling na ang impeachment sa Vice Presidente sang pungsod nagadepende sa nagakaigo nga proseso. Tigayon man nga na-transmit sa Senado ang Articles of Impeachment bato kay Vice President Sara Duterte sang Miyerkules. Pero ginsiling ni Senate President Francis Chis Escudero sang Huwebes nga legally hindi makapatuman sang impeachment trial samtang yara sa sesyon o kung sa session break ang Kongreso. Suno kay Mayor Abdi Benitez, hindi man niya lubos nga mahangpan ang mga nagakatabo, pero para sa iya, masunod na lamang ang proseso. Mahimong ang impeachment trial ni Vice President Duterte matigayo na pagkatapos ng midterm elections sa Mayo, kag madesisyonan sang bago nga grupo sa mga mamamalidha suno sa kay Escudero. Ang pinakatemprano nga Senate action sa impeachment mahimo sa June 2 na, sa tiun nga mag-reconvene ang current Senate. Para kay Governor Eugenio Jose Lacson sa tiun nga masuguran ang impeachment trial, ini ang pagabantayan sang publiko. Na-impeach si Duterte sang House of Representatives bangod sang violation of the Constitution, betrayal of public trust, graft and corruption, and other high crimes. Do not know what's happening kay nag-adjournment to Senate. But siling nila, it's the mandate of the Senate to hear that. So why gid mo balong
Kung let the process go through. Hearing from what Senate President Escudero said, maybe January 2, June 2, they can start with the impeachment proceedings. No? Because if you look at he cited the previous impeachment, it did not happen immediately after the Senate received the complaint. It took a couple of months before they proceeded. So one thing for sure is a lot of us will be glued on the TV and watching the proceedings now. Sa number 7, lalaki nga nasapuan patay sang kahapon nga adlaw sa buwan sa Moises Padilla ang tubtub sa karon wala sa gihapon sang identity. Wala sa gihapon makilala ang bangkay sang lalaki nga nasapuan sa sitio Lemoncito, Barangay Quintin Remo, Moises Padilla kahapon sang hapon. Sunod sa kay Police Major Romulo Hepelango, hepe sa Moises Padilla PNP, kaginabuluban tatlo tubtub lima na kaadlaw sa area sang nasapuan ang bangkay sa sulod sang kampo. Yara na ini sa advanced state of decomposition ang masapuan sa mga residente sa among lugar. Kinabuluban ta nga yara sa 30 tubtub 40 anyos ang biktima, naka-white t-shirt, naka-shorts, may suksok nga relo, kag may tribal nga tattoo sa iya nga butpon. Natabunan sang itom nga tela ang bangkay sang masapuan. Panawagan sang PNP sa publiko nga kung may missing nga himata, mahimo lamang makig-angot sa Moises Padilla PNP. Sa number 6, Mayor Aldi Benitez natala na magpirma sa kontrata para sa construction kapag manage sang command center nga ipatukod sa Barangay Takuling sa Bacolod City. Aprobado na sa konseho ang paghatag sang authority kay Mayor Aldi Benitez nga mapirmahan ang kontrata para sa PPP project upod sa High Data Infra Corporation nga mo magapadayon sa construction sa command center project sa Barangay Takuling sa Bacolod City. Ang original proponent amo ang maga-manage sang digital infrastructure project nga ginapaabot mas mapabaskog sang kampanya para sa peace and order kag emergency response pagi sa iga-install nga CCTV camera sa syudad. Ginpahayag sa alkalde nga panugod pa lamang inisang ginapatuman nga digital transformation sa syudad para mapabaskog ang geographical information system. Nagapati siya nga ini ang ginakinahanglan na gudmangin basihan sa ginaplano nga mga proyekto kag iban pa nga mga programa nga mas makapaayo sang pagserbisyo sa syudad sa pumuluyo sa palaboton. So kay part sang ilang investment is to install smart poles. No? So hindi na niya nga daw CCTV, but we want a system that can identify kung ginpagawa ko naman niya makita ang mga dalan ng mga violations, basi pwede makita sang AI nga software. It will be a great help sa aton crime prevention. Kay kabalogin sila nga ang bilog nga Bacolod, mayara kita nga CCTV. Sa number 5, Bacolod City Councilor Alice Pino nagsiling nga hindi sincero ang nagapakilala nga transport leader nga nagapamahog sa mga opisyal sa syudad sa Bacolod. Ini may kaangtanan sa igapatuman nga dakpanay sa mga wala sang business permit. Giklaro ni Councilor Al Victor Espino nga pamuno sa Committee on Transportation and Traffic nga matapos ang gipatuman nga business one-stop shop sa Pebrero 15, sarang mapatuman sa syudad paagi sa City Legal Office Enforcement Team ang pagpanakop sa mga wala makasecure sa business permit. Nalakip diri ang katapos ang transport sector nga sarang naman aktuhan sang Land Transportation Office kaupod ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board. Para kay Espino, ini ang wala mahangpan sa mga nagapatala ang kasubong na lamang sa nagpakilala nga leader sa Negros Panay United nga si Warren Gangoso nga namahog pa sa mga opisyalis ng syudad. Ginpahayag ni Gangoso nga nadala lamang siya sa emosyon kabangdanan sang na-post niya nga paandam kontra sa mga opisyalis ng syudad angot sa ginaplano nga pagpangsikop sa mga traditional jeepneys nga wala sang prangkisa kag permit. Nagsiling naman si Bacod Chairman Rudy Catedral nga wala nila ginakilala si Gangoso nga nabase sa Iloilo pero nakahanda nga ginaplano nila nga pag-unta at biyahe batok sa anuman nga plano sa mga nagabiyahe nga traditional jeepney units sa syudad sang Bacolod.
and very insincere, no? Because kahapon lang nga adlaw na baton sa akon opisina ang opisyal nga letter nga ginapangayo sila sang meeting sa akon. But before that, impistahan na niya sa social media, kaya gin-post nila sa social media. Kaya sa pag-insindi ko, taga Iloilo ni siya. Tagambal ba ko? Kung gusto mo ako na ma-attack sa Iloilo, okay ko. Kung gusto mo ikaw makanto, di okay man ko. Kung diin mo gusto, ato bangon ta ka. Sa number 4, isa ka grade 7 nga estudyante nagpalupok sang pusil sa sulod mismo sang eskwelahan sa Tanay City sa Negros Oriental. Ginausisa sa karon sang Women and Children's Protection Desk sa Negros Oriental Police Provincial Office ang insidente kung sa diin isa ka menor de edad ang imbulbado. Sunod sa mga opisyal sang syudad, natabo ang insidente sa sulod sang Tanay Science High School Huwebes ang aga. Sa statement gikan sa PNP, wala sang may naigo sang bala kag ang bata ang ginrescue kagyara sa karon sa custody sang social workers ng syudad. Dugang pa sa pulis, isa ka illegal discharge of firearm ang natabo. Ginapadalman karon sang PNP ang amuang insidente kaupo ng ibang pagid nga mga ahensya sa gobyerno. Nagpasalig naman ang kapulisan sa safety sa mga sang minor de edad, sang mga estudyante, pati na sang mga pumuluyo sa amuang syudad. Sa number 3, Bago City kag ibang pagiging mga LGU interesado man nga magpatuman sang QR code sa mga PWD ID. Pagi sa social media, nagpalabot sang sentimento pati ang katapos ang Restaurant Owners of the Philippines angon sa epekto sang peke nga mga PWD nga padaokon PWD ID nga padayon nga nagaapekto sa negosyo. Ini matapos nga may isa ka restaurant sa Bacolod ang nagaligar nga liwat nga nabiktima sa mga nagapamintaha gamit ang PWD IDs. Nanawagan si Mayor Albi Benitez nga dapat i-verify sa management sa mga commercial establishment ang mga IDs nga ginapresentar sa ilang mga customer pagi sa mga QR codes. Yagin pahayag nga sa karon may mga LGU na nga interesado nga ipatuman ng QR coding sa mga PWD kag senior citizens ID na lakip diri ang Bago City. Sa Senate Committee hearing, kagin pangunahan ni Senator Sherwin Gatchalian, naduso ang pag-adopt sang ginapatuman nga sistema sa Bacolod agud matap na ang mga fake ID. Ginapabot sang alkalde nga ini ang masuguran nga sistema sa pila ka mga banwa kag syudad sa pungsod. Hopefully, ang mga iba ni LGU will lapit ni sa aton, will follow. I think bago masunod man. Extra na kami ni Mayor Yulo to masunod na to. But ang idea is for the whole country to adopt the system. Sa number 2, business sector ang nagpalabot sang suporta para mapatuman ang Urban Master Plan para sa Bacolod City. May report si Nico Delfin. Ang pagpatukod sang bus rapid transit kag coastal highway sa tatlo ka mga ginakabig growth zone sa Bacolod ang kabahin sa ginpresentar sang urban planner nga si Architect Carlos Arnaiz sa ginpatigay nga business summit upod sa Mayor Albi Benitez kag iban pa nga mga city officials kag katapo sang business sector. The goal is to institutionalize the ecotourism network so that there are centers. Sa mga pagtililipon, ginpalabot sa mga negosyante, labi na sa bahin sa real estate industry, ang suporta sa Urban Master Plan sa Bacolod para sa ginahandom nga Super City sa 2050. It's a comprehensive approach for sustainable development. So i-consolidate tanan ang ilang mga suggestions. Yes, and then after that, once nga na-incorporate na, i-final presentation ta, and after the final presentation, i-include ta na sa atong mga layig. Hindi malipod nga dungan sa ginatukod karon nga mga infrastructure projects kinahanglan ng dugang nga mga public transport system magluwas sa pagpasiguro sang water supply kag kuryente. Ini man ang luyag nga matagaan prioridad sang alkalde. Cite ang mga iban nga mga LGUs nga karasik sa development but subong masugata nila ang problema sa traffic, masugata nila ang problema sa kuryente, tubig, ang mga iban pa. So hindi ta gusto matabo nga kita dasig ng development. Kita nyo naman, no? Grabe na mga development na di. Maabot na sa isa ka time or isa ka problema man ta. So what we want to avoid ang mga future problems brought about by development.
Karon nga nahumana ang dugang nga mga road projects. Nalakip na diri ang Bacolod Negros Occidental Economic Highway. Ginpahayag ni Congressman Greg Gasataya nga dugang sa mga plano ang pagtalana sa mga transport hub nga malapit sa mga gina-develop karon nga mga township projects sa syudad. I believe that there is a need for us to look into possible routes, especially on that part of the city, along circumferential, because the challenge then was all sugarcane trucks, all vehicles traversing north to south will only pass through circumferential. Handa ang Bacolod LGU nga maghatag sang incentive sa mga investors nga interesado nga magnegosyo sa mga major growth areas. Nalakip na diri ang North Area gikan sa Barangay Bata nga sarang tukuran sang International Port, Ferry Terminal, Eco-Industrial Parks kag Agri-Industrial Logistics Complex. Ang Central Area nga mangin multimodal transit center para sa integrated housing options kag South Area gikan sa Barangay Sumag nga himuon nga Tech District nga magasuporta sa mga startup hubs. Nico Delfin para sa Digicast Negros. Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw, ang minor explosive eruption sa bulkan kanlaon sa kahapon nga adlaw mahimo nga magresulta pagid sa series of minor eruption kag major eruption. Inisunod sa kay Negros Occidental Governor Eugenio C. Lacson, nag-report ang Philippine Institute of Volcanology and Seismology sa minor explosive eruption sa summit crater sa bulkan las 3:11 sang hapon sang Pebrero 6. Bangod man sang malain nga panahon, halos hindi kitaon ang plume nga may 600 meters ang kataason nga nagtugas ang ashfall nga manipis sa sitio Mercedes kag San Luis sa barangay Sag-ang sa La Castellana. May paglupok nga nabatian ang mga pumuluyo sa barangay Yubu sa La Carlota City kag Sag-ang sa La Castellana suno sa FIVOX. Pero kung ipaanggid suno sa kay Mary Andilin Quintia, ang resident volcanologist sa FIVOX ng Observatory sa La Carlota City, mas mabaskog ang nabatian sa atong December 9 nga explosion. Dugang pa ni Quintia, posible ang kahapon nga explosive eruption ang ginhalinan sang muddy stream flow nga na-monitor sa Buhangin River nga nagailig sa La Castellana kag Moises Padilla. May na-monitor man sila sa social media nga muddy stream flow sa Binalbagan River. Patag ni Quintia, mas madamo ang water content sa volcanic materials kung magsiling kita nga muddy stream flow, hindi parehos ang lahar. Antes ang minor explosive eruption kahapon, pila naman kaadlaw nga may significant nga pagdugo sa sulfur dioxide emission. Parayin ang close monitoring sa bulkan kanlaon kung may abrupt change o kung gulpi nga pagbago sa mga parameters, parehas na lamang sa ground deformation nga gulpi lang ang inflation o kung paghabok, mahimo makatuga naman ini sa pagsaka sa bulkan sa alert level 4. This can actually lead to a series of minor explosion leading to the major explosion or eruption. No? But in the meantime, we're still at alert level 3. So no movement because those that are in the evac centers are already those living within 6 kilometers. So status quo. But it could lead to a series of minor explosion or eruptions. How would you assess the preparations of our leaders in case of level? Well, that's really very challenging. No, we have to admit, we will never be ready enough. No, especially for that scenario. But best effort, knowing that the national government is also there behind us. Kung continuous ma'am nga amo ni ang trend sang aton nga activity, ang aton nga is that alert level nasa alert level 3 lang kita gihapon. Kung ang dalagan sa sini nga sang aton nga mga data sa aton nga monitoring, kung may ara nga abrupt kumbaga nga change kita nga makita, pwede ni siya nga mag-trigger sa aton nga mag-raise to alert level 4 and kag expect kita sang isa ka major eruption.
kundi ang aton nga mga monitoring parameters pareho sa ground deformation, sang seismic seismicity naton kag ang sa gas, ma'am. So ang ground deformation naton sa subong kumbaga continuous ang nakikita natin nga pag-inflate, pero ini siya medyo kuan siya, ma'am, no, mahinay ang iya nga pag-inflate. So kung makitaan naton siya sang abrupt nga change, kung kumbaga madasig ang iya nga pagkuan, ma'am, no, may change of velocity sa aton nga so pwede ni siya mag lead to more explosive eruption. Kagyari aton nga pang pabalon nga pang pag-good vibes sa inyo para sini nga weekend. Sino bala ang magpinsar nga ang dahon sang pinya pwede mahimo nga bayo kag sapatos? Sa Banwas Anton Salvador Benedicto, sa Barangay Bago, ang mga dahon sang pinya ginaproseso para mahimo nga bayo kag sapatos. Kini naman ang aton nga idiskubrihon sa tripping ni Ruming Buwas at 9 a.m. Kag sa edad nga 13 anyos, ginaagawan na siya sa pila ka mga football club sa pungsod. Aton kilalahon ang Negrense Football Wonder Boys ang Pontevedra sa isa naman ka episode sang Bida sang Liga at 9 a.m. sa Sunday. Shout out anay sa aton nga mga live viewers subong hapon si Ma'am Jubea Yap Janala, may hapon Choy Ruming kag ka Digicast Negros. Si Rudyard Mijares, God bless Digicast Negros, God bless you also, sir. Si Benedicto Marisa Danilo, may hapon Digicast Negros. Si Gloria Bantige, good afternoon, Sir Roming, good afternoon, ma'am. Si Andre Tahunera, good afternoon, Digicast Negros. Si Lynn Superio Binalon, may hapon Digicast Negros kag Choy Roming. Greet ko lang sister ko si Roslyn Superio Binalon nga happy birthday sa imo, ma'am. Si Jingjing, mayong hapon watching from La Castellana. Si Rems Piñado, mayong hapon Digicast Negros kag sa tanan-tanan. Si Romel Mahilom Galyo, good afternoon Digicast. Shout out kay Julius Hernan sang J&J Stainless Steel Fabrication Services sa Barangay Bata. Si Jeffy Garucha Hivero, mayong hapon ka Digicast Sir Romeo. Matugnaw nga hapon kuno sa aton nga tanan watching from Himamaylan City. Shout out sa family Repique kag Garucha Hivero, salamat gid. Kag si Cody Paula, mayong hapon Digicast Negros. Si Ria Teni Francia, mayong hapon Digicast Negros. Benedicto Marisa Danilo, good afternoon watching from GK Mangrove Village, Dakutan, Jutay. Kag si Marcos Magilianos, maulanon nga hapon from Makati City. Shout out sa mga hinablos ko sa Mindanao, si Dadam kag Tutay. Kag amoyad to ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Tubtob sa Lunes, ako si Romeo Subaldo. Have a safe weekend.